Mag-4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan. Mag-4 Biotics. Kabulig sa pagparami isang digestion at pagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:04. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Miyerkules nga adlaw, Disyembre 18, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon kag sa kinandan, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, and si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukang sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang clinical de alternatibo medisina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Graciano Lopez Haina, may dako nga bahin sa manami kag hilway nga sosyedad suno sa isa ka pastor kag manunudlo. Sa dugang balitang lokal, DOT Region 6, may pila ka mga panugyan sa mga turista sa pagbiyahe sining Christmas season. Samtang 4 ka Excel Awards, ginbaton sa probinsya sang Iloilo, gikan sa DILG. Sa piyak nga bahin, Iloilo City Mayor Jerry Petranya, handa na nga maghatag sang drug testing kits para sa mga empleyado sa mga bars. Sa ato naman nagapanguna nga balita nasyonal, Senado nakabaton sang bomb threat. Sa dugang balitang national, Makabayan Block nagpanawagan nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte antes ang Christmas break. Sa balita international, napatay bangod sa linog sa Vanuatu, naglabot na sa 14. Sa balitang sports, men's football team naghingyo sang suporta sa hampang nila sa pungsod o kung sa hampang nila batok sang Vietnam. Samtang sa ato naman balita sa patag sa entertainment, komedyante nga si Jose Manalo, kag ang iya nobya nga si Margin Maranan ginkasal na.
Kagamay tuban ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:08 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sa klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa baby isang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sa kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gyapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal, dako ang nangin bahin ni Graciano Lopez Hayna, isa ka Filipino journalist, orator kag reformist sa Hilway kag manami nga sosyedad sang aton ginaangkon sa karon. Ini ang pahayag ni Pastor Abner Ignacio Batan, educator, pastor, leader kag isa ka author sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Batan ang nasambit nga selebrasyon subong adlaw bilang Graciano Lopez Hayna Day ang nagapakita sa hostos sa nga pagtulpangod kay Graciano amo man sa hinimuan sini sa pungsod kag sa iya sakripisyo. Dugang pa ni Pastor Batan sa iya na tumutikan sa kabuhi na sa mga baganihan, iya na realisar nga ang kabuhi sa kalibutan ang hindi palawig-lawig kundi ang pagtuman sang purpose o kon katuyuan. Nadumduman nga si Hayna ang napatay sa edad nga 40 anyos bangod sa tuberculosis sa Barcelona, Spain. Sa piyak nga bahin, ginaabi-abi sang Department of Tourism kan DOT Western Visayas ang mga bisita o turista sa rehiyon sa pagselebrar sang Pasko o kan Christmas season. Angot diri may pila ka mga panugyan ang talatapan agon masiguro nga safe ang holiday experience sa mga ini. Kabahin sa mga safety tips ang temprano nga pagplano o kun amo ang pagbook sang accommodation, tours kag salakyan, pagsunod sang safety protocols kag magpabilin nga updated sa weather forecast kag local advisories. Samtang dapat man nga respetuhon ang kultura sa padulungan nga lugar, pag-dispose sang basura sa nagakaigo nga suludlan, kag amo man ang pagsuporta sa local products. Base pa sa nasambit nga talatapan, dapat mayara sang na-save nga numero sang local emergency services, tourist assistant desk kag health facilities, kag amo man ang pagpabilin nga hydrated. Sa pihak kabahin, sa iban pa naton nga balita lokal, ginakalipay sang Iloilo Provincial Government ang 4 ka Excellence in Local Governance o kon EXIL Awards halin sa Department of Interior and Local Government o kon DILG Western Visayas. Ginkilala ang Iloilo Province bangod sa mga inisyatibo kasubong sa financial assistance sa mga repatriated OFWs, malnutrition-free Iloilo programs, provincial educational assistance, coastal greenbelt para sa biodiversity conservation, kag coastal protection program. Labikip sa mga award amo ang Excellence in Sustainable Education, Excellence in Social Protection and Sensitivity, Excellence in Health Compliance and Responsiveness, kag Excellence in Environmental Management. Ang mga pasidungog ang ginbaton ni Provincial Administrator Raul Banyas. Sa piyak nga bahin, nakahanda nga maghatag sang drug testing kit si Mayor Jerry P. Trenya sa mga tag-iya sa mga bars o kon balay ilimnan sa syudad sang Iloilo. Ini kasunod sang hingyo sang Iloilo City Drug Enforcement Unit o kon CDEU nga ipaidalom sa drug testing ang mga empleyado sang bar matapos nga mabaklan ang isa ka bouncer sang illegal nga droga nga nagabalor sang 2 ka milyon ka pesos. Suro pa sa alkalde nga mayara na sang test kit sa syudad nga sarang nila nga mahatag. Samtang naghingyo naman si Iloilo City Police Office o kon ICPO Director Police Colonel Kim Ligada sa alkalde o kon kay Mayor Trenyas nga kung posible man nga ipaidalom sa drug test ang mga security guards. Samtang ang masunod naman naton nga mga balita lokal nga inyong mabatian, igadulong sa kaluwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumar bisan wala sang kinanaan. Mighty C labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig ini sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack.
Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Sa iban pa naton nga balita lokal, dapat nga magpahamtang ang Department of Public Works and Highways o kon DPWH sang safety barriers sa ongka flyover agud nga masiguro nga hindi mahulugan sa mga debris gikan sa ongka flyover ang mga motorista nga nagalabay diri. Ini ang ginpahayag ni Police Staff Sergeant Frank Sanchez na assign sa Police Regional Office 6 sa Camp Delgado matapos nga nangin biktima sang pagkahulog sang sip-ak sang simento nga nahulog gikan sa flyover. Sunod sa natungdan, nagreklamo ini ay bangod nga hindi niya luyag nga sukton ang DPWH o kun ang kontraktor nga nagkayos ng flyover, sabay luluyag lang sini nga hindi maliwat kung anuman ang natabo sa iya bangod sa tuman ini kadelikado. Mahimo sunod sa iya nga mapilasan o kun makatugas ang kamatayon kung may mahulugan sang sip-ak sang simento kasubong sa natabo sa iya sa tuong Disyembre 7 sang gabi. Ginsaysay sini nga naglaom siya nga may nag-took up na sa or naglaom siya nga may nag-took up sa iya apang sang nagbalikid ini nakita niya ang sip-ak sang simento nga nagalinapta. Bangod nga wala siya ginsabat sang apat ka mga trabador sa nagreklamo ini, ginpakamayon niya nga magpablatter sa Pavia Police Station. Sa ato naman dugang nga balitang lokal, naka-develop sang dugang nga competencies ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Region 6. May kaangtanan sa emerging jobs and skills. Suro kay Esther Babalo, Assistant Regional Director sa nasambit nga talatapan, iniya mo ang Python Programming Language, e-commerce kag virtual assistance. Dugang pa niya, ini ang pinaagi sa ilang mga ginapatigayon nga industry consultation kung sariin, ginhibalo o kung ginahibalo kung ano ang mga trabaho kag skills nga labing kinahanglan kag kung ano kadamo ang demanda. Pahayag pa sa natundan, mahimo ma-avail ang ila programa sa mga accredited nga training centers o kon mga eskwelahan. Philippine Standard Time, alas 6:15, ang masunod naman ng mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kaluan sang Klinika DTX 500. Ampalaya leaves, sugarcane extract, para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulugon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Natala na nga pasakaan sang kaso nga murder ang construction worker nga nagbuno patay sa pulis nga katapos ang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG sa Barangay Pakyad Oton alas 11:30 sang gabi Disyembre 16. Ginkilala ang biktima nga si Police Staff Sergeant Erwin Digo Kalubayan, 40 anyos, kasado, pumuluyo sang Barangay Balabag Dumanga, samtang ang suspect naman amo si Dan Garfirio, 40 anyos, construction worker, residente sang Barangay Sinabaan Dingli, Iloilo. Sa interview sa Q5 News FM Iloilo kay Police Captain Lonilin Talamilio, Deputy Chief of Police ang Oton Police Station, ginpaig sini nga hindi pa sa karon matulid kung ano ang rason sa pagbuno patay ni Garfirio kay Kalubayan, kung sa diin lonsay sila nga naiyara sa impluensya sa makalubog nga ilimnon sang matabo ang krimen. Suno kay Talamilio nga nagainom si Garfirio sa kilid sang Tianggi ni Donita Rose Gang upod si Gerald Gumban kag nagainom naman sa guwasang Tianggi si Kalubayan. Samtang nibakal naman sang sigarilyo si Gerald kag ginhagad ini sang pulis nga mag-inom sang isa ka botilya. Matapos ini naglisensya si Kalubayan kay Udonito nga magpauli na apang hinali lamang ini ang ginpalapitan ni Garfirio kag ginbuno sa natuong tiyan sini. Nakahalin pa sa lugar si Garfirio apang nadakpan man ini sang mga kapulisan matapos nga may igo ini sa tiyan tugos ang paggaluthang ni Kalubayan gamit ang iya service firearm. Sa ato naman pinakaulihing balitang lokal, nagapanguna sa karon ang Capi State University o CAPSU sa medal tally sa ginapatigayon nga Regional State Colleges and Universities Athletic Association o ARSQA 2024 as of 4:35 p.m. December 18. Angot dari ang nasabit nga universidad o ang CAPSU ang nakakuha sang 35 ka gold medals, napulo ka silver medals kag 31 ka bronze. Samtang nagapangaduha naman ang West Visayas State University o WIVSU nga may 29 ka bulawan nga medalya, 21 ka silver kag napulo ka bronze. Samtang nagapangatlo naman ang Iloilo State University o ISAT-U nga may nasang 16 ka gold, 30 ka silver medals kag
30 man ka bronze. Nahibaluan nga nagsugod sang December 15 ang nasambit nga aktibidad o kon pahampang kag magatakop naman ini sa Desyembre 20. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:18. Balitang National. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, mga balita sa palibot sa pungsod. Ginadulong sa kalwan sa klinika DTX Beauty Soap. Sa mga luyag magputi kabaghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga skin diseases, kasubong sang buni, kati-kati, punggod, kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Nagpatuman sa hugot nga security protocols ang Office of the Sergeant at Arms o kon OSAA sa Senado kasunod sang ila nabaton nga bomb threat sa social media suno kay Senate Secretary Renato Bantog Jr. Suno kay Bantog may nagpost sang nasabit nga pamahog sa Senate Facebook page kahapon sa aga nga mahimo nga isa ka prankster apang agud nga makasiguro nagpatuman ang OSAA sang security protocols bilang kabahin sang standard operating procedure. Gikumpirmar naman ni Senate President Francis Escudero sa gipamangkot-angot sa nasabit nga threat. Suno sa iya nga wala naman naghatag pa sang dugang detalye ang mga opisyal sa Senado may katanan sa nasabit nga pamahog. Sa dugang nga balitang nasyonal gintulid sang grupo nga bagong alyansang Makabayan o Konbayan nga kinahanglan nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte antes ang Christmas break sang Kongreso. Ini agud mapasabat ang Vice Presidente gikan sa ginapayag nga sobra-sobra nga pag-usik sa pondo sang gobyerno. Ginatagan pagtamod ni Bayan Chairman Ted Casino nga dapat ipadala gilayon sang Kamara de Representantes ang impeachment complaint sa Senado agud nga maghulag na sa labing madali nga panahon. Suno sa iya nga pinaagi sini masiguro ang nagakaigo nga desisyon na batok sa Vice Presidente kaantes pa man ang 2025 midterm elections. Iningabahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kalwan sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, indigin magkalipat magamit sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On para preska gyapon ang pamatyagan sa bilog adlaw. Nagahatag ini sang 48-hour protection kontra sa bawong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Naglabot sa 42 kabago nga mga urgent care and ambulatory services ang napatindog na sa Department of Health o kung DOH. Iniantis pa man matapos ang tuig 2024 kung sa diin suno kay Health Secretary Ted Herbosa katuyan sini nga mas mapalapit pa sa publiko ilabi na sa mga malayo nga lugar ang serbisyo medikal. Ang Buka Center o ang Super Health Centers ang may kumplito nga basic equipment, doktor kag mga bulong nga libre nga ginapanghatag. Sa nasambit nga numero 20 ang napatindog sa Luzon, 8 sa Visayas kag 14 naman sa Mindanao, kag magluwas pa sa Super Health Centers napatukod man sang DOH ang puro kalusugan sa mga maligwin nga mga lugar. Mayara man sang 83 ka mga bagong Pilipinas mobile clinics nga may doktor para sa consultation, chest x-ray, ultrasound kag blood examination nga nagalibot sa bugos nga pungsod. Dugang panihirbosa nga nakapahamtang man sila sang 627 ka mga doktor sa Doctors to the Barrio program samtang 19,425 naman ang mga health workers kag masubra 250,000 ang mga barangay health workers nga padayon nga ginasuportahan sang DOH. Sa ato naman pinakaulihing nga balitang nasyonal, arestado si Pandi Bulacan Mayor Enrique Roque kag duha ka iban pa may kaangtanan sa reklamo nga rape. Ginserbe sang tracker team ang arrest warrant para kay Roque, Pandi Councilor John Rojas kag isa pa kalalaki sa resort sa nasambit ya Banwa sang Martes ang gabi suno kay Metro Manila Police Chief Police Brigadier General Police Brigadier General Anthony Aberin. Sa affidavit ginakusaran sang tagreklamo ang mga sospetsado sang sexual abuse nga
Natabo sa Caloocan sang April 6, 2019. Suro kay Northern Police District Special Operations Unit o kon DSOU Chief Police Lieutenant Colonel Alain Likdan. Nag-file naman sang motion to quash ang mga suspetsado sa arrest warrant sa diin ilagin pahayag nga ang amo nga aligasyon ang fabricated o kun himo-himo gid lamang kag politically motivated. Balita International. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton Balita International. Pinadulong sa kaluan sa Extend Food Supplement for Men with Makan Clavuasca. Para sa permi lang ginakapoy kag madasig kapuyon, magklinika Extend Food Supplement for Men. Nagabulig ini para mangin maayo ang sirkulasyon sa aton dugo. Kag nagapabakod sa aton lawas kag sumuman nagapataas ang aton libido. Klinika Extend Food Supplement for Men. Nagsaka na sa 14 kamatawo ang napatay matapos gintay og sang 7.4 magnitude ang linog ang pungsod Vanuatu. Base sa report, 200 kamatawo ang padayon nga sa karon kilabulong sa ospital kag medical centers. Suno kay Katie Greenwood, ang head sang Delegation for the Pacific at the International Federation of Red Cross kag Red Crescent Societies nga nagapadayon sa karon ang rescue operations kung saan labi nga ginakinahanglan sa karon ang first aid, tubig kag lugar nga mahimo matiniran sa mga apektado. Ginpaig naman ni Basil Eudoro, ang emergency doctor sa Vanuatu, nga duha ka mga buildings ang nag-collapse kung saan ginatingwaan sa karon ang mga rescuers nga masalbar ang mga biktima. Liton kita sa dugang nga balita sa luwas sang pungsod. Napatay sang Ukraine ang nagapanguna nga Russia general nga ginapahayag responsable sa paggamit sang chemical weapon sa mga soldado sang pungsod Ukraine. Ginpabugal sang Ukraine ang kamatayon ni Lieutenant General Igor Kirillov, ang nagapamuno sa Nuclear, Biological and Chemical Protection Troops. Gintamnan sang Ukraine sang bomba ang iya motorsiklo nga nakaparking sa apartment niya sa Moscow, Russia, kung sariin kaupod nga napatay ang iya assistant. Ang 54 anyos nga si Kirillov ang pinaka-senior Russian military officer nga napatay sa teritoryo sang Russia. Ginpato naman sang Russia nga magabalo sila sa gintawag nila nga terorismo. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapangunang balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kaluan sang Clinica Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spore Biotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, the fortified probiotics. Nagapangayos ang suporta ang Philippine Men's Football Team sa mga Filipino fans nga lantawon ang ilahampang batok sa Vietnam para sa Mitsubishi Electric Cup 2024. Paghiwaton ini alas 9 karon sa gabi sa Rizal Memorial Stadium sa Manila. Suno sa Philippine Football Federation nga agod nga mas madamo ang makalantaw sa ilahampang, ginpabaratuhan nila ang mga tiket. Magluwas diri ginhingi man nila ang mga fans nga magsuksok sang duag asul bilang paghatag suporta sa team. Yara sa una nga pwesto ang Pilipinas sa Group B, kung sa diin target nila nga lutusan ng Vietnam, agod nga mas labi nga maglayo ang ila puntos. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, ginkasal na ang komedyante nga si Jose Manalo sa nobya sini nga si Margin Maranan. Ginhiwat ang beach wedding sang December 17 sa Boracay. Sa mga social media posts sa mga kaupod sining artista, ginpakigbahin nila ang mga laragway o pictures kag videos sang kasal. Nangin pribado lamang ang okasyon kung sariin lunsay mga malapit nga kaabyanan kag mga himata ang nagtambong sa ila kasal. Madumduman nga sang nakaligad nga December 2, sang ginhagad sang komedyante ang anay EB Babe Dancer nga magpakasal pinaagi sa proposal sini sa isa ka resort. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa Salmo 37:5-6 nagasiling,
Itugyan ang bugos mo nga kabuhi sa Ginoo, magsalig sa iya kag himuon niya ini. Ipahayag niya ang sangklaro nga matarong ka kag wala sing sala pareho ka klaro sang adlaw nga nagasila kun udto. Philippine Standard Time, alas 6:28. Kagamit ba ng kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Good evening lang sa aton siring nga mga maukod nga tagpalamati kag live viewers sa karon nga mga tinion kay K5 Carlo Camarig, K5 Edmar Liquiña, Ma'am Bings PSG dira sa may pungsod Singapore, Ma'am Rihina Gumakil sa aton nga taxi patrollers nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Western Visayas Transport Cooperative ug WVTC patrollers sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz. Mga ka K5 padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sang amon nga official social media pages sang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon nga TikTok account. Kag bantayan man ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi alas 7 tubto alas 9 ang palatuntunan Funpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubto alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Kag aton matawag nga drama Rihas Mabatian alas 4 tubto alas 4:30 sa hapon. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mga ka-K5, isa na gid lamang ka semana ang nabilin o kon 7 días kag Pasko na. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gyapon kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5.